Now we enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, na makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nagipalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mamaray kagilubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipasyariwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kapawa. Ang nahauna nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbunyag kay Jesus sa Hordan. Ginadumdum naton nga sang pagbunyag kay Jesus sa suba sang Hordan. Nagbukas ang kalangitan, kag ang tingog sang Amay, nabatian nga nagapamatuod, nga ining si Jesus, amo ang iya anak nga nahamutan. Nag-abot si Jesus sa Hordan, halin sa Galilea, kag nagkadto siya kay Juan sa pagpabautiso. Sa pabautisuhan na si Jesus, may tingog gikan sa langit nga nagasiling, amo ini ang hinigugma ko nga anak, nga akong gid nahamutan. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kapawa, amo ang pagpahayag sang Ginoo sang iya kaugalingon sa kana. Ginadumdum naton ang pagbaylo ni Jesus sang tubig sa bino, tungod sa pagpangabay sang iya iloy. Amo ini ang nahauna nga milagro. Paagi sa sining makatalanhaga nga buhat, ang mga gintuton-an nagtuo sa iya. Si Jesus nagsiling sa mga sulugoon, Punaan ninyo sing tubig ang mga tadyaw. kag ila gindimdiman ang tubig nga nahimo nga bino. Didto ginpahayag niya ang iya himaya, kag ang iya mga gintuton-an nagtuo sa iya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdalang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbantala sang pag-abot sang ginharian sang Dios, kag ang pagpanawag sa pagbago. Ginadumdum naton ang paglibot ni Jesus sa Galilea, garagabantala, nga ang ginharian sang Diyos nag-abot na. Gintawag niya ang mga makasasala sa paghinulsol, kag pagbiya sang ila mga sala. Ginpatawad niya ang ila mga sala, kag ginayo ang ila mga balatian. Si Jesus naglibot sa bugos nga Galilea. Nagpanudlo sa mga sinagoga. Nagwali sang maayong balita sang ginharian. Kag nagpang-ayo sang tanan nga sahi sang mga masakit, kag balatian sang mga tawo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Ginoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbalhin sang dagway ni Jesus. Ginadumdum naton ang pagpakita ni Jesus sang pagbalhin sang iya dagway sa tatlo ka mga gintutunan didto sa bukid sa pag-aman sa ila sang iya palaabuton nga kasakit. Kamatayon sa krus kag pagkabanhaw, agud indi sila magdula sing pagtuo kag pagsalig. Samtang nagatanaw sila, nagbalhin ang dagway ni Jesus. Kag ang iya mga bayo, nagmasilaw, kag nagmaputi. Wala sing bisan sino sa kalibutan nga makapaputi sang bayo kaangay sini. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit. Labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kapawa, amo ang pagtukod sang Eucharistia. Ginadumdum naton nga sang katapusan nga parihapon, ginhatag ni Jesus sa aton ang pinakadako nga tanda sang iya paghigugma, ang iya lawas kag dugo para sa kaluwasan sang kalibutan. Ginkuha niya ang tinapay, nagpasalamat siya sa Dios, iya ginpamihak-pihak ini, kay ginhatag sa ila nga nagasiling. Ini, amo ang akon lawas, nga ginahatag para sa inyo. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Sa amuman nga bagay, sa tapos ang panihapon, ginhatag niya sa ila ang kalis, nagsiling siya. Ini nga kalis, amo ang bag-o nga kasugtanan sang Dios, nga ginapalig-on sang akon dugo, nga ginaula para sa inyo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios,
ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutan nga naman. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod magintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo, O Diyos, kay giluwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryos ng Santos nga Rosaryo. Sa balaan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group.
We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang Ataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 40 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Hanay sa gabi. Dito sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Subo nga adlaw Webes, pet sa 7 sa bulan sang Abril, sini nga tuig 2022. Kag mayara na lamang kita sa nga 32 ka adlaw antis ang 2022 national and local elections. Kag sini nga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abing mga nagapamati sila mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz, sumalin sign on tugtub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, kag sa aton nga live stream sa YouTube, hindi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Maulan nun nga gabi subong no mga kabombo, kamusta ka mo? Wala nagauntat ang pagbukbo sang ulan sini nga gabi diri sa syudad sang Bacolod kag may pila na no kabahin
sa nga dalanon nga nagasaaka ang tubig ginadanaw na tinagapanugyan lang gid kita, especially sa mga nagabiyahe no, sa mga motorista nga maghinay-hinay lang kay madanlog ang dalan. Kaina no, alas 4 nga weather advisory sa nga Pag-asa mayara sa nga low pressure area sa 180 km east-northeast sa nga hinatuan Surigao del Sur. Ini ang naka-embed no sa Intertropical Convergence Zone sa ITZZ nga among nag-apekto diri sa aton sa Visayas kag sa Mindanao. Sa analysis ang Pag-asa, dako no ang tsansa nga mangin bagyo ining nasambit nga low pressure area. Pagluwas sa LPA mayara man no sa nga tropical cyclone sa sagwa sa nga Philippine Area of Responsibility as of 3 p.m. Subong adlaw ini no ang yara sa 2,440 km east sa nga Mindanao. Diya suno sa forecast ang Pag-asa manubo ang tsansa no nga makasulod ini sa Pilipinas ining tropical depression nga nahamtang sa sagwa Sangpar apang may lauman gihapon no mga kabombo nga bagyo sa masunod nga semana ang una nato nga ginawag nga low pressure area. From time to time mag-checkar man kita sa Pag-asa no agon matagan man ang aton bala mga tagpalamati sang updates tuhoy sa lakat sang panahon kag aton man checkaron dugay-dugay no ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod kung kamusta na ang pila ka mga bahin sang dalanon diri sa syudad sang Bacolod sa pagpanglibot sang patrol kay Bombo Lianizil Minardo. Samtang sa Sabado no Abril 9 may magaluntad nga power interruption brownout sa pila ka bahin sang syudad sang Bacolod suno sa Sineco. Originally iyagid ini no ka NGCP bangod may mga conditioning kaga maintenance work sila nga patigayunon sa adlaw sang Sabado. Di mayara sa nga tatlo ka schedule ining brownout no sa BF1 tubtob BF4 areas madamo-damo ini nga lugar ti medyo malawig-lawig ang power interruption nga babatyagan sa Sabado sa nasambit nga areas no humalin alas 6 ang aga tubtob alas 6 ang gabi. Samtang 6 a.m. tubtob 10 a.m. naman no 4 lamang ka oras sa Sabado sa linya naman sa Lopwes Mandalagan padulong sa Erorec. Ang Bacolod Silay 69 kV transmission line ang makabatsyag naman sa brownout alas 6 ang aga tubtob alas 7 sang aga kaga alas 5 sang hapon tubtob alas 6 sang hapon. So 1 hour lang no 6 a.m. to 7 a.m. kaga 5 p.m. to 6 p.m. Di magpreparar na lang gid kita no especially bukas nga adlaw Biyernes ipang charge na nga daan ang aton nga mga cellphones, ang aton nga mga gadgets, hindi ka mo anay mangumpra no sa mga frozen food especially sa mga maapektuhan sa nga bilogid nga adlaw 12 hours nga brownout no kaga preparar man kita sa tubig. Samtang malapit 300 ka mga pantawid pasada o kuna fuel subsidy card ang igapanagtag sang Land Bank of the Philippines kaga Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kun LTFRB kadungan sang caravan sang nagkalailain nga ahensya sang gobyerno sa Silay City buwas nga adlaw no Abril 8. Wala sang data ang LTFRB Region 6 kung pilano ang nakabato na sa fuel subsidy card diri sa Negros Occidental bangod nga wala man nagalabay sa ila ang listahan sa mga benepisyaryo. Santo sa proseso, application lang no ang ginapasa sa operator sa regional office nga gisumiter naman o kung ginasubmit naman sa central office agod nga maaprubahan. Kung maaprubahan na, direkta no nga ginapasa sa LTFRB central office ang listahan sa participating branch sa Land Bank of the Philippines sa syudad sa Bacolod. Ikadunga no sa caravan para sa enable nga ginatawag nga Integrated Sustainable Assistance for Recovery and Advancement Program ining ISARAP i-discuss naman idugay-dugay kaya dumaayo ini siya nga programa sa Silay City ini siya patigayunon buwas magapadulong no sa gym sa syudad ang representatives sa Land Bank sa Bacolod agud didto no nga maklaim sa operator o kon driver ang ilang pantawid pasada ka. Nakapadala naman sa communication ang LTFRB Region 6 sa mga asosasyon kag mga kooperatiba sa mga operators kag mga drivers nga mayara sang inugclaim nga pantawid pasada card gani ginalauman no nga makuha gini nila sa buwas nga adlaw. Subong ginataga no sa COMELEC sang exemption ang fuel subsidy program sa ahensya. Ti ginahulat pa sa LTFRB ang official copy sa desisyon sang COMELEC agud nga makapadayon na
ang mga regional offices bala sa pagproseso sa nga application sa mga operator kag drivers. Nagapanawagan mano ang LTFRB 6 sa mga negrense nga saranggid ka mo no nga maka-avail sa nga serbisyo sa ahensya kadungan ini bilang gintawag naton nga Integrated Sustainable Assistance for Recovery and Advancement Program nga maga-kick off sa gym sang Silay City buwas sa aga. Kuligan sa mga personnel sang LTO ang mga nagaposes bala sa nga driver's license nga maga-expire na sa sulod sa nga isa ka tuig, agod nga sila ang makahimo sa nga account sa portal sa nga Land Transportation Management System, agod nga sila ang maka-access no sa online nga Comprehensive Driver's Education o kon CDE nga magapaidalom naman sa validation exam sa nasambit mismo nga vendor. Yang CDE o kana do kaangay bala sang refresher course no, amo ini siya ang requirement agod nga maka-renew sang driver's license halin sa 5-year validity padulong sa 10-year validity. Yung mga participants no sa caravan ang sarang man nga makater sang LTO halin na alas 8 sang aga tubtob alas 5 sang hapon. Manami gid no kaya at least buwas makakuha na kamo sa nasambit nga kurso tinag-commit nga daan ng LTO nga maka-akomodar sa nga 100 tubtob 150 ka mga clients bangod 10 to 15 minutes mano ang kinanglan para sa isa ka kliyente. Santo sa pagsulundan sarang no nga maka-renew sa nga lisensya 60 days antes nga mag-expire ang imo nga license samtang ang CDE ang sarang nga mapatigayon no isa ka tuig antes ang expiration agud nga maisyuhan sa nga driver's license nga valid sa sulod sa nga napulo ka tuig. O diri kita no nagapanawagan ang Cadiz City Police Station sa pamilya sa nga babayi nga may diferensya sa paminsaron nga nasapuan nga wala na sang kabuhi kaga didto no sa may nasambit nga syudad sa Cadiz nga kuntani i-claim no sa nga pamilya ang bangkay sini sa punerarya. Ining babayi no wala pa sa gihapon sa nga identity nasapuan ini siya sa mga pumuluyo nga nagahapa sa katubuhan sa Hacienda Cornel 1, Barangay Cabahog, Cadiz City, kaga wala na sang kabuhi no sa nga adlaw pa sang Martes. Nagapanawagan gid no ang Cadiz City Police Station nga kung sino man bala ang mayara dira sang mga himata bala nga wala nakapauli especially babayi kaga allegedly mayara sang diferensya sa pamisaron no kay ining babayi masami nga makitaan nga nagalabay bala sa nasambit nga lugar kag ginapatiyan nga mayara sa nga diferensya sa paminsaro. Santo sa pangusisa sa nga kapulisan nakadanlog ining biktima sa kanal kaga naglampos ang iya nga guya sa bag-o lang gid gintapas nga tubo nga ginapatihan gintunaan sang iya kamatayon. Di wala gihapon no sang identity ining biktima nagapanawagan gid ang Cadiz City Police Station sa mga pamilya bala nga may himata nga babayi nga wala nakapauli nga bisitahan no ang ilang punerarya didto bangod posible amo ning inyong himata no kagagod bala mahatagan man sa nga nagakaigo nga paglubong ining nasambit nga babayi. Dugay-dugay aton man checkero ng mga balita nga natipon sang patrol kaya bombolya ni Zil Minardo tuhoy sa isa ka shootout nga nagluntad sa may barangay Takuling diri sa syudad sang Bacolod kung sa diin duha ka mga salakyan ang imbolbado. Aton man pagakuhaon ang sitwasyon no sini nga gabi sang syudad sang Bacolod nagainulan pa so aton man na checkeron sa patrol. 50 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi yara na sa piya ka linya si Bombolyani Zil Minardo. Bombolyani, please come in. Bombolyani. Bombo Diary. Samtang Bombo aton nga gina-establish no ang aton nga koneksyon kay Bombolyani Zil Minardo kay magakuha kita sa nga update o kon mga police reports bala especially ining tuhoy sa shootout nga nagluntad sa may barangay Takuling kung sa diin duha ka mga salakyan ang imbolbado no kagaaton man pagkakamustahon kung kamusta sa karon sini nga gabi ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod. Yara na sa piya ka linya si Bombolyani Zil. Bombolyani, please come in. Bombo Diary, isa ka shootout incident ang nagluntad sa may Jade Street, City Heights Subdivision, Barangay Takuling, Sagina, Bombo Diary, no? Kag ini ang involbadong salakyan, amo ang Ford Everest na color blue, Bombo Diary, kag Toyota Vios na color gray sini. So, suno sini kay Police Major Isupa, sakay sini sa nga blue nga Ford
Everest kag gray nga Toyota Vios ang mga imbolbado suno man sa mga residente nga nakapanugid iti Bombo Jairi ini ang sakay sang duwa ka salakyan nga imbolbado wala gid nakaparecord sa may police station. So ini Bombo Jairi mayara naman CCTV footage nga nakuha ini ang kapulisan apang hindi ma-identify gid bala Bombo Jairi ini ang plaka sa salakyan. So nag-request na ini sa Land Transportation Office so kon LTO nga kung pwede identify ini no kaga tan-aw ni nila sa record kung si sino ini ang nagapanaggiya sang duwa sini ka salakyan Bombo Jairi kaga nagkitaan man didto ang mga bala sini sa kalibre 45 Bombo Jairi no hindi magnubo sini sa mga pulo ka basiyo ang nakita sa nagiluntaran sini sang shootout incident sa sakop sa police station 6 Bombo Jairi Subo ano pa sa gyapon no gina-establish pa ini ko naga-imbestiga pa ini ang sabahin sang kapulisan kung ano ginibala ang natabo Bombo Jairi kasi kung magambal ta nga kung shootout man ni ang isa ni Bombo Jairi kasalakyan so dapat may record din ini ang sabahin no sa mahambal binaton nga victim o kung matumod bala ang suspetsado kung wayara man na Bombo Jairi no nga natabo nga pagpanglutang mismo no kung sa ila dito duwa kay which is niya natumod lang nga sila ini ang involved so hindi pagin ginaaligar lang ni Bombo Jairi nga sila ni nga duwa ang sa shootout no o kon isa diri sa ila ang gatiro sa salakyan kay moving vehicle ini o kon on board ara sa sulod sini so wala man may na record dito nga mayara casualties o kon injuries diri sa bahin sa mga sakay nga imbolbado no kadua ka salakyan sini Bombo Jairi. Bombo Jairi pamatian bala naton ang dugang pagid sini nga pahayag ni Police Major Leo Estupa ang hepe sa nga Police Station 6. Yes, Bombolani, may gabi sumo ang aton ito ilan nga insidente nga ginaspondihan sa may Jade Street City Heights Subdivision Barangay Taculing, Bacolod City wherein nakabaton ang aton nga station sa respondihan nga aton nga allegedly may ara nga tabo nga shooting incident sa Boko nga street. Yes. Kaya gilayon nga responde nga aton nga patrol together sa investigador naton. Kaya nakatigayon kita mag-conduct sa investigation and likewise ang interview sa mga residente. Ang nakuha natin information, dali may duwa ni ka sa lakyan nga nagsanay along dira nga street kag nakabati sila sa Linopok. Kag may na-recover kita kaging turnover sa mga residente man ang mga basiyo sang allegedly 45 caliber pistol na ginagamit sa pagpalupok. Ang imbolbado ito mo to ang isa ka blue for the isa ka salakyan kag isa ka bios nga color gray. So, Major, may ari ini plaka o kung may CCTV footage regarding sa incident? Yes, nakakuha naman kami o naka-request na kami sa CCTV sa isa sa mga residente man. Natigayo namon may makuha sa plate number, galing lang hindi maklaro. Good ang plate, mo to tingwa namon ni nga mapaverify sa LTO, maulat na kami sa feedback na lang nila kung ano, may request ng formal letters nila pag initial na pag-verify namon. Yes. Major, sa duwa dira ka sa kaisang salakyan, mayara nakaparecord sa may police station? So far, as of this time, negative kasubong na nakaparecord sa police station. So Major, ang ginatanaw niyo din, sila din man mismo ang gatiruhay sini? Allegedly, mo lang na sang mga residente, kinakabati sila sa Linupok, sa munang bulbado, ang duwa nakasalakyan. Okay, on board ni Major, no? Gapadlagan, kaya salakyan? Yes, on board na sila kaya moving ang vehicle. Okay. So, may... Bombo Jairi, so tayo mo panasubong ang ginahibal, lugid Bombo Jairi, kasi doon makatilingala ini insidente, which is Bombo Jairi kalabanan, gizan kung may magluntad, ginman nga mga shooting incident bala, kilabi na gid ini kung pagpaniro, kag ining imbolbado nga mga sarakyan, kung matawag mo gini nga victim ang isa sa ila is na parecord giniya sa kapulisan.
So amo ini no, ano bala ang mga activities sini sa mga involved nga wala nakaparecord sini sa Police Station 6 Bombo Cherry. Correct mong Bolyani, no? Base, posible nga kilalahay man lang sila nga duha, pero hindi pa gid na naton ma-conclude gid, tihulton talang gid, no? Ang investigasyon sang kapulisan, pero ang importante, Bolyani, wala bala sang may nasalabat, no? Nga mga sibilyan bala, o kung mga hindi pa pala involvado, nga mga pumuluyo dira sa palibot. Yes, correct kada Bombo Cherry. Kiti ini kahaladukan man bala kung makahangawa man. So hindi basta-basta ang ginagamit nga kalibre sino no kung may maiguan dito nga mga pumuluyo be. So ti ka ano na Bombo Cherry no kalain man na sa bahin nga inosente niya ang iban. So kung masalabat ya kag sila yan nagkapaharurot na ni sang ilang nga salakyan no nga nagalagsanay sila nga duwa sang nagluntad ini ang shootout. Especially, Bolyani, nga mayara pa balag na patuman sa karon nga ganba, no? Pero daw mga pumuluyo, bala daw mga wala, bala kadlok sa layin, no? Kadamo pa sa mga nagaluntad nga mga shooting incidents. Amugid gani Bombo Cherry. So, ang sabahin siniya sang kapulisan, ti wala man sila kakulang sa nga pahanungdog. Galing kay ti, amo ni balang ginambal nila, kay ti ang gina-check lang giniya Bombo Cherry, no? Ang sabahin sini sa mga naga-motorsiklo, kung So ato na iga establish ang aton nga connection kaya Bolyani Zil Minardo kaya nadula siya no mga kabombo or amo na siya so mayara sa nga shooting incident allegedly nga nagluntad dito sa may City Heights Subdivision Barangay Takuling. Natuod no ang katingalahan kay nga wala sang may nagpa-record supposedly kung may victim gid man tuod dapat magpa-record ini siya no sa kapulisan. Sige, yara sa piyang kalinya si Bolyani. Bolyani, please come back. Yes, na Bombo Cherry sa subong no. Ang aton churi pala na Bombo Cherry ako na si Yuri no. Ang sabahin sinisang kapulisan si wala man ni sila nagakulang ni Bombo Cherry sa pag-remind no. Sa aton o kana sa mga residente pumuluyo sa nga bultos nga Western Visayas sa Bombo Cherry nga ganban kag hindi lamang ini sa kaso ang pagatubangan kundi pwede nga duwagid Bombo Cherry no kung dakpan ikaw nga naga sang armas luthang naga possess Bombo Cherry. Correct Bolyani. So kamusta sa karon ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod? Nagapadayon pa ang pag-ulan Bolyani? Yes, sa Bombo Cherry, isa ka matugnaw pag maulanon nga gabi sa aton subong no, especially sa mga taga-Palamati sa Bombo Cherry. Mayo lang niya Bolyani ang mga ara na bala sa ila puloy kay na lang bala nagapangarumbot na lang bala Bolyani sang habol tapos may tupad pa biti okay lang ya kung matugnaw ang subong nga gabi. Amo gid Bombo Cherry sana all may tupad no cuddle weather no. May ka-cuddle weather no. So kita ya Bombo Cherry siguro ang ang Hello Kitty nga color pink na wala na ata na nga huli din sini. So kagamo na Bombo Cherry ni panugyan to sa aton nga mga kauturan ti subong amo lang niya ang ginambang nga daw hindi na ginmayo ang kalibutan. Taka iti manog sa ulog ya ang mga kauturan ta sinisang Kwaresma no kon Lenten season which is ni Bombo Cherry tig-limit ini mo no. Nga aya grabe ang ulan subong o kon na mayara pa low pressure no ginalauman pag nga maulanon ini ang Kwaresma. Sa mga bahin sa mga kauturan naton hindi lang gin magsulay-sulay kag ang mga nagdala sa nga motorsiklo kag mga salakyan subong nga gabi na hinday lang kay once nagaulan na Bombo Cherry ang dalanon no medyo madanlog kag may dulog nga mga areas diri sa may syudad sang Bacolod. Bolyani, may mga pila na kabahin sa mga dalan nga gindanaw na ako nagsaka ang tubig. So far Bombo Cherry diri sa pag-alibot asang patrol kay diri sa ato nya sa may syudad sang Bacolod hindi magid amo sini kakusog bala ang areas no pero dira sa may Mandalagan medyo gamay lang man gid no nga nagadanaw-danaw sini dira sa may bahin sang mall ayon pero hindi siling gid nga amo nakadalom kung ikomparar mo sa nagliligad nga sige ulan pero kung sige guro ulan mga 1, 2, 3 ka oras Bombo Cherry nga grabe gid ang bundak daw mambad sa nga nasaka-saka gid man sa tagatuhod pero subong hindi pa gid Bombo Cherry daw wala nakapabaha gid gamay ako nakapadanaw ini ang ulan kiti medyo talikni lang naman mahulaw tapos mabundak naman. So binabayi ang ulan subong Bombo Cherry. So kabay pa no hindi lang gid magsaka ang tubig Bolyani. Sige Bolyani madamo gid nga salamat.
Yes, sa Bombo Chairi, amoyad sa mga balita ng ikakan sa patrol, ini si Bombo Yanizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Madamogin nga salamat kay Bombo Yanizil Minardo sa mga balita nga natipon sang patrol. So nagapadayon ang pag-ulan diri sa syudad sang Bacolod kung sa pilaman no kabahin sang probinsya sang Negros Occidental mga kabombo. So maayo gid ini ang pagtulog sang iba naton nga mga kabombo nga yara na no sa ilang nga mga puloy-an ti maayo man kay indi gid bala mahambal nga tanto kakusog ang pag-ulan no kay binabayit inagatalitit kumbaga mahambal naton nga kanami gid nga tulugan bala cuddle weather gid no kabay pa hindi lang gid magtudo mga kabombo agud nga hindi man magsaka ang tubig especially diri sa syudad sang Bacolod. Amo na panugyan ng naton especially sa mga nagabiyahe padira, especially sa mga motorista, sa mga nagahingagaw bala pa uli no. Hinay-hinayon talang gid ang aton nga pagpadalagan sang aton nga mga salakyan kay madanlog ang dalan. 3 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakolabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sini nga gabi kag magabalik luwat buwas sa agang Bombo Radio para sa aton nga mga public affairs program. Ining inyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand.
justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.